Sa good vibes, may mga adlaw nga tuman ka init kag kanami ihulom sa tubig. Kag mas manami pa gid kung matugnaw ang tubig. Yari ang pila sa mga springs nga pwede mabisitahan sa Negros sa report ni Romeo Subaldo. Kung magsiling kita nga spring water, tubig gikan mismo sa tuburan. May pila ka mga lugar sa Negros nga maswerte kay may tubig gikan mismo sa tuburan, kag ang iban diri, source of water pa. Sa tiilan sa Bulkan Kanlaon, napalibutan sa pila ka mga spring water resort, isa na diri sa may Barangay Kabakungan sa La Castellana. Makit-an diri ang Kaduhada Spring Resort. Gikan sa ibabaw, makita mo pa ang mga bato kag balas sa idalom sang tubig. Ang idalom sang tubig amo sini katin-aw. Mala swimming pool ang itsura sang tubig, pero wala sang kemikal. Daw yara ka lang sa idalom sang dagat, pero indi parat ang tubig. Weekdays man kon weekends, wala nagakahubsan sang tawo ang resort. Gani kung nagaplano magkadto diri, mas maayo nga aga pa para ma-enjoy nga wala masyado sang tawo nga nagaginutok sa lugar. Diri pa mismo nagakuha sang tubig ang iban nga mga residente sa palibot sang resort. Kung gusto mo sang malapit-lapit lang nga spring resort, may ara man sa Murcia. Sa Barangay Santa Cruz, makita ang Buro-Buro Spring. Sa una nga lantaw sa mga pictures, pensaron mo nga edited, pero kung ari ka na diri, mapati ka man o kung hindi, tuod gid man gali nga amo sini katin-aw ang tubig nga halin sa tuburan. Siya ang perfect example sa ginatawag nila nga crystal clear water. Kung taga Central Negros ka naman, try mo man kadto sa Guintubdan sa Barangay Areal sa La Carlota City. May ari diri sang spring water o kun tuburan. Kung hindi mo ya trip magsaka sa mga waterfalls, pwede ka lang diri. Ang pinasahi diri kay tuman katin-aw sang tubig kay halin sa ibabaw sang bukid. Kun hapon, napalibutan ang area sang fog. Gani kung late afternoon, nagapanaog na ang mga bisita kay katugnaw na katama sang klima. Kung taga Southern Negros ka naman, i-try mo maglagaw sa Mabinay sa Negros Oriental. May isa diri ka spring resort nga ang vibe sa lugar para sa mga gusto mag-move on, pangpadula stress, lugar nga makalipatan mo sa makadali ang imo nga problema. Pangitaa lang sa Google Maps ang Basacan Spring. Sa unahan lang sa Kabankalan City, makit-an ang ini nga resort. Isa ka construction worker nga si Rodolfo Gaudan ang tag-iya sang resort. May kahibalo kamo bala nga 15 ka tuig niya nga gintapos ini? Luyag niya nga may ara sang source of income kung mag-retire na siya sa iya trabaho bilang isa ka panday. Gani, gin-amat-amat niya tukod ang ini nga swimming pool nga spring water ang unod. Ang pinasahi diri kay overlooking ini sa matahom nga view. Kadamo sang iban pa gid nga mga spring resort nga wala ta pa ya madiskubre sa Negros. Ikaw na lang ang ginahulat nga magdiskubre sini nga mga lugar.